Pila? Estimate ko, ay nga maluto gid siya bala. Pila? 3 months. 3 months? Mm. So bali inaya sir, hindi pa na sa kwan. Hindi. Hindi pa na sa Wala. Mulberries, apple guava, lemon, pomegranates, kag, apple, initanan. Sarang makita sa isa ka farm diri sa may banwa sa Castellana sa Negros Occidental. Diri lang malapit sa tiilan sa Bulkan Canlaon, may ginsuguran nga farm ang isa ka agriculturist nga si Cristory de la Paz sa may igpanalong nga highway Barangay Robles sa La Castellana. Ang dalan padulong sa panorama view sa La Castellana. Sa igad lang ini mismo sa highway, si Cristory sang last year lang gid nakapasar sa board exams kag sang last year niya man ginsuguran ang pagpananom sa mga mulberry. Istorya niya, low maintenance ang mulberry. Hindi alamagon sa mga peste kag diseases kag madasig lang padamuon. Nagtapos siya sa agriculture nga kurso sa CPSU sa Moises Padilla. Kaya ang sa Mulberry, sir, do ma-enjoy gid mong bata bay maganyak gid. Ang iba niya parents do gusto nila try man sa mga bata na sa picking. Do kanami pa sir sa sa bisita kag isa pa dasig gid siya pa kag low maintenance. Low maintenance? Low maintenance siya. Hindi siya budla i-maintain? Hindi kay sa pest and diseases daw ay gid siya sing mag-atake siya. Kag dasig gid sa i-propagate sir. Wala pa mag-isa ka tuig, may 400 na siya tanan ka mga mulberries nga natanom sa 2,000 square meters nga duta sa iya nga utod. Siya laman isa ang nagbaka-baka sa pagpananom. May trabaho siya sa adto kag gindungan niya ang pagka-salesman kag pagpananom. Tubtub nga nag-abo na sini kadamo ang iya nga mga natanom nga mulberries. May ara siya sang Illinois kag Taiwan long nga variety. Ang nabi kuno sa mulberry kay wala labot sa ginakaon ini nga dried kag fresh, ang iya sini nga dahon ang ginahimo man nga tea. May nag-order na gani sa kay Chris sa mga fresh nga dahon sa mulberry kag ginapadala niya sa Cebu. Kay ginabulad ang mga dahon kag ginasulod sa tea bag. Gina-deliver ko sa Cebu. Ano ginagawa nila sa dahon? Gina-dry nila sir kag ginabutang sa tibag ginahimo mulberry tea. Mulberry tea, dili gid siya fresh gid siya nga mulberry nga plan. Oo, kay dire gid siya gapa sa akon kay mga fresh leaves na dibay. Oo. Kag isa pa mga young leaves inakat ko na dayon kay mo ginang gusto nila. Ang long-term goal niya, makaproduce sang mulberry wine kag jam nga mga produkto sa Banwa sa La Castellana. Sa April 1, sa pagbukas ng Banana Festival sa Banwa, magabukas man ang iyang farm sa publiko para sa mulberry picking. Mamuksi ka lang sa mulberry, kag bayaran mo kutog sa imo nga makuha sa imo nga container. So bali, ako na ko mismo, pili ko kasulod ka mangwa lang. Pwede sir Tapos ikilihon lang. per tab. Tab. May tab ta nga tag 50 pesos, may ara man tab nga tag 100 pesos. Pareho sinibalaho. Very delicious. Naman. Pinamit siya, no? Daw tamis sir. Ang fully ripe pagit mas tamis pwede. Paano ba lagi fully ripe niya nga? Dula lang siya ini sir. Hindi kali mo? Kita pa kita iban ba? Kita mo daw ito siya shiny. Pero iba na sir pagkakuha nila. Ginabutangan na sa fridge. Gatamis gid sa. May bukbuk? Mo gina sa. Iyan na sa mga Bukbuk. pistil yan na Ano yan eh? Pistil sa parts of flower ya. Ang flower niya may buhok. Wala po. Amo niya yung fully ripe daw wala na shiny. hindi siya itom gid. Taiwan long, no? Amo ni siya ang Taiwan long. Ikog kuring. Milawa kay fresh. Ano mo gini stem ya po? Turn up a smile from
Kag hindi lang mulberry ang ari diri. Nakahibalo ka mo ba lang kung wala tali nag-igo ang bagyo nga Odette, nakapabunga na siya sa mga apple. Yes, you heard it right, apple mansanas. May 40 sa ka mga puno sang apple subong sa iyang farm, kag may pears man. Ari, apple tree ni. Pwede ka tubo ang apple diri sa aton. Oo, pwede gid sir. Ambal mo gani tani, subong dagko diri tani no? Oo, ang ako niya mga mother plant, ara may bilin talaga tindog pero patay na na sir, natumba na sa bagyong Odette. Nakaigo ka ulit. Oo, pati araw, mga pears na sa mga piras na sila. Pero, wala labot sa apple, may pears pa gid. Oo, may pears ko. Ano yung sa mother plant na ni Alin? Oo. Yung Marcos no? Kung wala tani na tumbas ang bagyo, dagko na ni. Posible yun may bunga na ta diri sa first year An, grass. may nakabunga, kapabunga ka tani apple. Oo, tani kay kung saan may yung flowering bud yun na to. Oo. So kung baga hulat yan lang nga mag-bloom siya, kag mag-form sang iyang fruits. May harap man siya sa mga pomegranates, lemon, kag apple guava. Lantawa ba na kung ano kadako sa iya nga bayabas? Medyo jutay iniliso kung ikumpara sa normal o kung regular nga bayabas. Kag ang texture sa unod, mala apple. Kinalain yung grupo dako lang isa. Diyos ko. Ang shape ng tahang kong kitaon niya ho. Diyos ko. Anong diferensya sa kwanza sa normal nga bayabas? Ang ano sir, ang apple guava kung ano yan na matured yan agad, humok yun na sa ang texture niya daw pare sa masana sang kahumukon sa iyang fully ripe yet matured agad nga ano do kumbaga hindi na ma-harvest. Kamusta sir ang sabor okay man? Hindi pa kita kung anong diferensya sa normal nga bayabas. So mas more meat siya, damo sa meat. Tiga siya. Jutay liso, no? Oh, jutay liso. So namin kung ma-reach yun ang pinaka-matured yun yung pang-harvest yun, humok siya. Ano ka labi ko? Pinaka... So sa ako niya pagkuhan na labot sa 3 months ng biyabas no? Pila? Limit ko, ay nga maluto din siya bala. Pila? 3 months. 3 months? So bali inaaya sir, hindi pa na sa kwan. Hindi pa na sa Kung ikaw isa ka ultimate plantito kung plantita kag luyag mo man magtanong sa sini nga mga fruit trees, may baligya siya nga mga planting materials. Kung may malapad-lapad lang kung tani nga duta, madamo sa plano si Chris para mapadamo pagid ang ini nga mga unique nga mga prutas sa Negros. Gani nag-apply siya sa programa sa Department of Agrarian Reform para sa mga fresh graduates nga makaangkon sa duta nga italiuma. Ang istorya ni Chris nagapakita lamang nga hindi lang gali tubo ang pwede matanom din sa Negros kag hindi lang tubo ang matamis sa Negros kundi pati mulberry kag soon apple bagid. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Ruming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.